in order to worship God in the right spirit, we must take time before worship to make ready our hearts and emotions so we will be in the proper frame of mind. We should not have to rush or hurry to worship. Arriving late but should always plan to be there early enough so we can be in a worshipful attitude and spirit. Our mind must be ready, attentive, and alert. So, nabatian nato ng ngin payag sa ato nito dira sa gina sa ato tupiko sa bungo. Pero sa akong experience ako nimo, kung yung mga aktividades kami gani, pero sa mga seminar, crusade, kinabutan ko ganyan sa akong kaugalingon. Kinanglan mangin on time bid ko. Kinanglan timprano gid ko. Amo gina imuon mo. No? Kinanglan mangin mauna gid ko sa tanan. Sa amo na ginahimo ko sa akong kaugalingon. Limbawa gani maglakat kami sa mga malayo nga lugar. Like for example sa Aklan, maglakat bi alas 5. Kinanglan niya alas 3 mata na ko mo. Kaya nga aman may imuon ka, preparahan mong imo kaugalingon. No? Kinanglan amo nambal ko gani gina kinan mangin focus ang mind mo kag imo tagipasuon para kay Jesus. Agud pag-abot mo dito sa sinang aduog, mangin worthy ka sa pagdayaw kag paghimaya sa iya. Kun baga bala wala ka natak-an kay kis ang kataka tuod nagaabot sa aton tungod sa aton natura tungod taho kita. Apa nga mo ni ang ginabutan ko sa akong tagipasuon, ang ginadayaw ko amo ang Dios hindi ang tao. Subong wala may addition dira sa aton utol si Brother Ayan. Sige yan. Tama gid na ang ginhambal ni Brother Chan, no? Nga kinanlan gid nga kun ara kita sa pagdayaw, kung akon may mga buluhaton kita dapat ngimuon, dapat we should arrive early kay dira nang mangin prepare ang aton nga espiritu kag ang aton nga lawas sa pagdayaw sa Ginoo. Kay kun hago ka na, no, haggard ka na bala nga pag-abot, wala ay dudamo ka pa nga obrahon ti nang ang imo nga una do naga wala na focus, no, kag do ang imo pagdayaw nang hindi na mapunan sa espiritu tungod kay late ka na. Kis ako guilty gid ko na nga late man ko kis amo, no, kag is ambag it is ang pulong niya nang we should not have to rush or hurry to worship. Is a guilty man ko da nga nagadali ko kay amuna nang ang may panimalay ko hindi gali amuna, no, nga dapat gali kung ara kita dra sa sina nga gid nga tinion i-offer naton ang bugos naton nga kaugalingon, ang bugos naton nga kabuhi kay ang Dios amo ang maga take care sa akon nga family. Ti amo na nga subong na realize ko paagi sa amon nga topic ko ang worshiping God in spirit, na kailanan gali kun ara kita sa isa ka buluhaton sa pagdayo sa Ginoo, kailanan gali naka-focus ang aton nga mind nga dira tagaan ginaton chimpo kag nang ready kita sa pagdayo sa Ginoo. Nang hindi ka bala kapoy, hindi ka haggard, kay tungod gusto gid sang Ginoo nga mapun-an gid kita sang espiritu. Amen. Sige, Ging. Ako man, makarelate na ako sa amo nang topic. Especially, wala akong kista, malahaw. Kay, syempre, tao, malanta. Pero, kapatid, kuya, kung may spirit, kung nga, si mga spiritual sanctions, makayanan mo na kang ma-overcome mo na. Kay, may mga times kaya mabalang ko kiss ang katama doon, balahaw. Natura, gaya man siguro sa tao, balahaw. Pero amo na, gina pangayuan lang kapatawalan sa Diyos. Kay, especially, pagkat bala ako may mga practice, pagkat na balahaw, bao, naman uno, pagkat ka na pag-abot, na ganyan kiss bala sa mga helikoton, nga mga amo na. Pero dira, no, sa pulong, nagasigi hapon, ginatadloan kita, bala nga, dapat maging matutom gid kita sa pag-alagad sa Diyos, sa pag-servisyo. Dapat hindi gid kita yung magkuhan, balang padadadala sa gawa, sa sulay, sa tanan-tanan ng mga sulay. Kaya kung magpadadala kita ay, for sure, gid siya madala kita eh. Kaya syempre, amo na gani, naturas ang tao. Pero paagi sa, ano ah, sa kay Jesus, sa iya, through
pero amo na balahal pagi sa kay Jesus sa iyang nga bugay nabalaan ko gid makayanan tagid na mga spiritual dryness sa akong kisabala sa pag-alagad siya amo na pero kapasalamat gid ko sa gihapon amo na kay pero amo na kung may gisugo ka sang Dios na basta may sugo ka sang Dios dapat maging matutom gid kita siya kay ang tanan-tanan nga bugay kag mga grasya magatubod sa aton. Ay, ako man, ay sakto man na ako man na numero uno man ko sa pagka-late pero me. Ay, as in, gid ka-relate, gid no. Kaya syempre nga daan, galing tuod, gid man bala, kay kung late ka nga daan, ako pala late ko mo. Kung late gid man ko, kis syempre kung magtubo na ang, bu-bu na ang grasya sa Ginoo, ang iyab ng Espiritu, syempre kung late ka nga daan, kis sakto, gid man no nga, hindi ka gawa ka focus mo ti hindi ka gid managawa ya daw as in hindi mo ginagawa ma experience ang iya nga grabe gid lang nga presence galing once nga timprano kabala may pag focus sa hiliwaton nga amo na ay grabe gid ya halin sa, basta halin sa sugod pa lang naka-focus ka na ay sigurado gid kuya asta nga matapos na ya ang spirito sang Ginoo ara ginasimo ya hindi gina maghalin ya kagabi gina nga grasya ya nga pagbubo sang iya presensya sa imo o man gani no grabe man lesson learned man sa amon nga muna for me na timprano galing subong amat-amat lang pangamuyo lang para magtimprano for me. Amen. So mga ginapadumdum lang kita na sang Dios no agud bala ang aton pagabuhi sa kalibutan kinahanglan preparahan aton hindi sa world kundi ang aton preparahan dito sa langit. That is why mangin kay kun tanawon mo bala kun alimbawa kun adlaw na sang judgment kag karon kita na kasulod na ang iba naton nakauturan tungod na late sila. So anong batsyagon naton? Oh, mabatsyag kita sang kasakit kita mismo mabatsyagan naton ang kaluoy pero amo gani gina remind kita sang Ginoo na kinanglan sa aton pag-alagad sa iya kinanglan mangin on time kita kag dira makasilingi kita. Ang Diyos may gugmaon gid, no? He is a compassionate God, a merciful God, and a loving God. That is why, sa akon personally, nabatsyagan ko gid ang buhi nga presensya sa Diyos. Basta ginahimo mo gali, nga halin dira sa imo tigipusoon, ang grasya sa Diyos nagaabot gid. Kabay bala subong iningay nga ambahan ng pamatian naton. Sa iyong